diri. So just like sa ginambal kina sa inyo nga commentator, kaupod sa aton presider nga sarang karon magpakilala siya ko galingon. Di magpakilala ko. Okay, pangalan John Lord Guinga Samiliano. Tagadiin Inas Mlang North Cotabato. Ano pa ba? Edad pila na ba ko? 29. Classmate ko to si Padre J. Boy, si April J. Portugalera. Presbytanay kami, college, hangtod, second year theology. Nauna sanda tungod kay ako na mayabas pa. So mo to, nag-ubra ko sa gawas, kag amuni, nag-apas lang. Ano pang gusto nyo mabalaan? Status, single. So last July 25, ginordinahan ako, isip pari. So pala ako kadlaw nga pari, 20 anyos pa lang. Bata pagtama, nagakamang pa. Ano pa, gusto mo malaan? Pala kami magbugto, 4, ako ang subang. Tapos babae, lalaki. Tanan kami nga laki, single. Ang babae namon, pangasawa pa lang. Ano pa? So, ako nyo diri nga, assistant parish priest. Way kamot mahimo. Ako yun nga nyo assistant diri. So, sungkad out sa Miliano Inn. Tiyan muna. Hangtod sa ano ako diri, may ako kumaan. Pero duro man. Okay lang kay duro man to bayo ko. Do, biskan sang katuig pa siguro. Bastante to. Okay, tama na introduction. Ang pari inyo hindi importante. Ang importante, si Jesus. Subong adlaw, aton mahal nga Diyos, nagapinumdum sa aton. Kung pamatian ninyo itong ebanghelyo, do makaharadlok. Hayang Ginoo nagkare para hindi tungod sa dali lang, di na to. Pagpakigdait, He did not come to bring peace, but division. Ay, ano meaning sini? So, kinanglan natin, kag nagkari siya sa pagpadilaab sang kalayo sa kalibutan. Makapamangkot kita, ano ni, si Jesus, arsonist? Ano meaning sini? Mambal natin dire, ano bala ang main characteristics ng sa kalayo? Una, mainit. Init. Kay kadua, sanag. So una, kainit. Kung may kainit, ano? May kabuhi. Amo gani na, kung may patay, magambal kita, ayahay, maparamugnaw na siya. Di ba? Naparamugnaw na siya. Subot silingon, patay dun. Amo gani na mga utod kay Kristo, isip kalayo ang Ginoong Hesus nagkari sa pagdala sang kinabuhi sa aton nga tanan. Kinabuhi. Kay kaduha ng nagambal diri sa aton nga pagbasa, may bunyag nga dapat siya pagabunyagan. Ano meaning sini? Nga itong Ginoong Jesucristo, aron siya makatag sa kinabuhi, kinahanglan niya maghatag sang iya nga kinabuhi. Pinagi sa iya nga kamatayon kag pagkabanhaw. Amo na ang bunyag nga iya mismo pagabunyagan. Kalayo, warmth, init, kinabuhi. Ikaduha, kasanag. Kung may kasanag, hayag. Kung may hayag, hayag. Kung hayag siya, kamatuuran. Truth. Nagambal si Jesus, nagadahom ba kamo nga magani ako aron pagatag sang kalinaw sa kalibutan? Dili. Dagingon ako kaninyo, kundili panagbingkil. Ano meaning sini?
Those who are living in darkness, katunog nga kinabuhi sa kadulom, basically, hadlok sang kasanag. Amo gani na mga utod kay Kristo, ang krimen din ginahimo kon madulom. Madulom. Kalabanan, madulom. Sanong makawat, sanong magsulod ng kawatan, kon gabi na, kun dulom, nga hindi na makita. Amo gani na si Jesus nagkare sa aton not to maintain the status quo, but instead aron maglabugay sa kalibutan. Ano ni maglabugay nga ni? Aron mapamangkot kita para diin ka. Kag ikaw mismo, diin ka. Kung kita man subong sang kadulom, kung kita man gusto sang kadulom, kung kita ara sa kadulom, ang mahal na Diyos nagpamangkot sa aton. Hangtod san-o. Hangtod san-o nga kita magmantinir dira sa pagkinabuhi sang kadulom. Regardless kung ano man ang kagamay sang kahayag, bisan ano kagamay sang kasanag na siya, hindi na mapildi sang kadulom. Same is true. Objectively, ang tinikal. Regardless kung ano kadako, kag kung ano kadamo ang nagapati, nagapabilin nga tikal. Nagapabilin nga tikal. Pero, bantayan naton nga kita hindi madulman. That we live na ang kuno na naton nga kanang tinikal nga ginakinabuhi naton, amo na lang gid na ang aton kapatihan. Amo na siya nagambal dira sa sulat sa mga taga-Hebreo. May duha ka butang na dira nagapinumdum sa aton ang nagsulat sa sining sulat nga ni. Una, to persevere. Nga kita magmahimong matinud-anon. Magmatinud-anon sa ano? Sa kung ano ang tama, hindi ang butig. And ikaduha, to fix our eyes on Jesus. Itutok naton ang aton mga mata sa kay Jesus. Hindi sa kung ano ang ginapromote sang kalibutan. Hindi sa kung any nga ideology, pero sa kung ano ang ginatudlo sa aton mahal na Diyos. Sumamangkot kita mga utod kay Kristo. Kita mismo tanan dire mga tumuluos ang Ginoong Dios. Ang aton ba nga panghuna-huna? Ang aton ba nga kasing-kasing? Kag ang aton ba nga mga buhat dira mismo naka-align sa mahal nga Dios? O kun isa ka artista, sa idol, sa mga kabataan sa mga K-pop, BTS, ano pa na, mga sari-sari, anyong, TikTok, ay, natapos ng Cardo, sa kay Cardo, Moto kay Kristo sa katapusan, paano ginpahayag ni Kristo nga mo siya ang kinabuhi kag ang kamatuoran. That He is the way, He is the life and the truth. Paano nyo naging pahayag? We always go back on the cross. Ginahalad niya ang iyang nga kinabuhi. So, mangkot ako sa inyo. Mga sumulunod ba kamo ni Kristo? Ay, may na? Ano ni? Yes. Mga sumulunod ba kamo ni Kristo? Yes. Hindi na pag ano kompetitor. Sige lang, ang tanan. Mga sumulunod ba kamo ni Kristo? Yes. Ang isa ba ni, ano ni mga spectator na sila?
Ano ni mga... Next question. Do you love Jesus? Nagkusog-kusog. What? Do you love Jesus? Okay. Kusog-kusog. Pras gapon sang isa ka magigugmaanay. Ang gugma, ang bayi, ay, love mo gin man bala ako. Umangkot mo bayi. Sa lalaki, tip lang ga mo gin man ako. Hindi enough nang I love you, nga pulong. Kinanglan nga ano na, mapakita. Muna siya, magatag kasi magasto ka. Magatag kasi po, nakatisting ka man sa Brad, Pader. Nakatisting ko sa una. Magasto. Magatag kasing bouquet, chocolate. May ginapabot ka ba nga kada bulan nga mansari? Ay, magasto. It only speaks that love is never cheap. Ano ginalad sa Ginoong Diyos ni Jesus? Kinabuhi niya. So, mamangkot ako sa inyo, ginigugman ninyo ang Diyos. Okay. Nagugman ninyo, ha? Okay. Ano ang inyong mahatag? What can you offer? What can you offer? Ang I love you, hindi lang magpabilin na pulong. Just like Jesus, God is love. And that love became flesh. Nagpakatao. So, moto kay Kristo, dira mismo nga, ano inyo mahalad, ano inyo mahatag. Number one, para sa Diyos. Ikaduha, sa iyang simbahan. Katatlo, sa inyo katilingban. Umuna, hindi na always nga, sa minato, mahilig lang kita, receive and receive and receive. No? Ay, nami, ang tuwag ka sige lang kadawat, ay ti, ayahay. Pero, hinumduman naton, nga ang investment sa langit, hindi lang kung always directed sa aton. It is always towards the other. Sa Diyos, kag sa iban. So, mga kay Kristo, dira sa inyo nga pagpaambit, sa kung ano ay inyo mapaambit, you could be a source of life for the other. And at the same time, kita man mismo makaproklamar sa kamatuuran. Amen? Okay. So, you love Jesus, correct? Okay, bow. Kabalo na kamo. May assignment kamo. Kita, hindi ba? Kita. Hindi nga, Father, ikaw exempted, kaya hindi appeal ako. Kita. Assignment kita. What can you give? What can you offer? Palug magtindog ang